hormone producing glands, no? Less man ang stress, ang lawas to produce energy nga. It only takes 3 steps to produce energy from medium chain triglycerides compared to long chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta gaji3 bayo ka lang. So, lain gid ako nga adlaw kag inom di tribayo. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 News. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibo niyo orasan, oras sa Pilipinas, alas 9:37. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sang ang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 10 days na lang ang nabilin kag Christmas na. Pulo na lang kaadlaw ang nabilin kag Christmas na. Gani sa aton nga mga ka-K5, advance Merry Christmas sa inyo tanan. Wasaga, masimba kita, kay ara na ang aton pagasugod sa aton nga simbang gabi. Ye, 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 aragay. Timprano pa nag-rap na taba. Advance Merry Christmas sa inyo tanan mga ka-K5. Pulo lang kadlaw, buwas. Sugod na sa aton simbang gabi. Standby na sa K5 Night Watch. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiun sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabor kita sa 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinahanglan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatalakay nasang pila ka madalagko nga mga issues. Mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa tinaandan, angin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ini may kang tanan sa ila nga mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol. K5 Aaron Lloyd Rifollo. Ay, ba't ko ba uyab gali subong, uyab gwapa, sexy. Si K5 Jenny Kauyunan. Samtang aton nga piloto. Lagi hapon upod naton si K5 Ramilo Palik. Samtang maging kaupon man naton karon ng mga balita man kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Sunggod gid si K5 Jenny ba? Kailan nga sunggod gid ko siya nalipatan mo na ko. Hindi ka magkalipat, hindi ka magkabalaka. Ikaw dalon ko sa suler. Ay, kwa ko to may premyo ko to sa rapol-rapol Black K5 Andre. Ngakon nga daog suler. 2 nights kag 3 days to. Si K5 Gini akong dalon to. Magkabalaka kay ikaw dalon to sa suler to. Sa ato sining nga pagpangalagan mga K5. Iban pagin nga mga balita kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Upo naton karon sa City Hall. Si K5 Jenny Kauyunan Gapon. Wara na kadua ka nalawagon ha. Oh. Kaya nga to sining nga provincial capital upo naton si K5 Alex Escalante. Nga balita man kay information nagikan man natipon nagikan kay K5 Kim Kaluyo kag K5 Karen Badilla. Sa kinandan tungkod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura.
Samtang mangikaw po naton karon sa atong nga news center po naton si K5 Rachel Haka. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Alojado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5 today. Today is Sunday, December 15, 2024. Sa buwas gali, kuana, kay way opisina, gali Subuang Pizza 15, no? Kay Andre, way gali opisina, Subuang Pizza 15. At tila ba nabanti, buwas gid. Sa buwas gid ang aton nga birthday. Aha! Okay, Andre. Buwas ang aton nga birthday ni Manuel. Siyempre, apelyido ya Do. Manuel Do. Pariente ni Peter Do, ni Jan Do, kag ni Wirdo. Ala, sige. Ay, kamusta na kamuda? Mga kauturan naton. Mga tagpalamay naton, mga ladies and gentlemen who are listening right now. How are you? Are you still okay? Are you still alive and kicking? All right. Okay. This Sunday, December 15. Ulo na lang kadlaw mga ka-K5. Christmas na gidya. Hindi naging mapunggan ni K5 Andre. Way naging tsansa ni nga mapunggan ni. Disgrasya na gid niya. Ulo na lang kadlaw mga ka-K5. It's Christmas Day. Edo guys, mapatukar kami sa ambahanon pampamaskwa para pampasugod sa ato sininga Misa di Gallo sa aton mga ka-K5 nga ining simbang gabi. Pulo gini kadlaw mong gina-stretch ning pulo kadlaw nga simbang gabi, no? Hasta gini sa Pinsa 23. 1 week kali ni 1 week. 1 week mga ka-K5 nga kwan nga simbang gabi. So ang iban sini ginapatapos kinila ni, pero nga to na sini nga mapanugyan sa inyo. Nga basta gani nga magsimbang gabi kamo, hindi kinyo gid pagbayaan, balay nyo nga may wala sa may nabilin ha. Dapat may mabilin gid. Like for example, sa isa kamo ka pamilya, 5 kamo, 6 kamo sa isa ka pamilya. Ang masimbang gabi dapat 4 lang ang duwa bilin sa balay ha. Hindi pwede nga isa lang, kay kung isa lang basi ma-overcome. Dapat ma-overpower, dapat may body-body ha. Dapat may duwagin nga mabilin. 4 lang makanto simbahan. Ang duwa nga mabilin na sa kupon lang ninyo pangamuyo. Hindi ba? Ayos. Wala, sige. Balaan ko na ang ibanda. Kuno abi, mambal siya na simbang gabi. Dito sila katabuay sang iya nga nubyo kag nubya sa simbahan. Kisa, way magani kisulod sa simbahan dahil sila sa plasaw. Nugay na. May naghambal din ako ng amigol niya. Berikan niya ka pa rin niya katanda kisimo pa rin, no? Hindi pa ta naghangkilan sa radyo. Hindi pa ta magtanda. Ay, hindi ba? Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mabalita sa aton karon nga mga headlines. Sa pagpangalagad sang K5 Night Watch. May ari naman nga kuano. Subong gid lamang ngo mga ka-K5 may flash report. K5 Andrilo ko ni Bion ano ni tabo ni nga inang may kuan ni sayo wow ng kung tatlo niyo kung i-off ko gahuni. Hindi makakas. Ano na saman? Okay. No, so mga ka-K5 daligid lang sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan kay may flash report kita diri ni may kang tanan sa isa ka ginhiwat nga drug by bus operation subong lamang nga gabi ho. Boso sa Maria Ihuni so temprano pa way pagani mag urumpisada may flash report na mga ka-K5 no, standby ha. Kay katuwa na karon sa ato sini nga patrol.
may kang tanan sa pag iwat naman sang drug bypass operation mga ka-K5 subong lamang inang gabi subong lamang nga mga tinion mga ka-K5 may mga drug bypass operation naman amuning mahilig gini sila bala mag kwansakon magsunlog tabuon gina nila bala nga ako nga tingog na medyo paus-paus kagamo na maluwat nga pagpakantahon naman kung nilaliwat ni karon na man nga Maria Ihunis di garapon ni Santissima man mga ka-K5 standby ka mo kay istoryahan tara karon kakwaon na ang follow-up report ang ukon ang flash report nagika sa ato sining nga patrol may kang tanan sa sining giniwat nga drug bypass operation sa subong ila mga gabi diri sa aton nga pagpangalaga samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information iban naton nga mga headlines ang dinagyang pamukaw hiwaton na kuno sa buwas nga adlaw ay gali ka ay puro pamukaw na kita gali buwas sa dinagyang pamukaw ati mayad batawon naton kay ang pamukaw niti siyempre amo na ni siyang pagpahibalo nga mga ka-K5 nagasugod na nga to sini nga mga dinagyang festival na naman mga ka-K5 kani standby sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan ato nagkaroon nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagan samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information mga ka-K5 sa iban pa naton nga mga headlines mga 4.9 milyones naman mga ka-K5 nga inang inang suspected shabu ang ay dali lang lain gali sabi ko shabu mga 4.9 million pesos mga ka-K5 ginhatag sa liga ng mga barangay sa Pututan chapter aba sino naghatag sini ati siyempre ng probinsya siguro standby kamo kay atom nagkaroon nga kwaon ng mga balita kang informasyon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita kay iban pa nga mga headlines 100% nga evacuation rate sa mga sakop sang 6 kilometer radius mga ka-K5 sang bulkan sang Kanlaon target nga malabot sa Disyembre 16 tuno sa OCD6 ay sige gapon ang urob ni inang suta sang Kanlaon sige gapon ngurob yato kamo na rason mga ka-K5 nga mga evacuation center mga ka-K5 no sa 6 kilometer radius mga ka-K5 sang Bulkan Kanlaon sa malapit sa iya sini nga Piilan agi na target karon nga malabot sa sini nga bulan sa Disyembre kung sino pasayluhon ini sila tanan-tanan kay kadelikado bangod kay aktibo pagkatama ang Bulkan Kanlaon kasi pala kung magbuga na maliwat maglupok naman sa liwat kagining mga tao nga diri sa idalong ang mapiktuhan mga ka-K5 ito nga tinaintindihan taman nga pala nga buyanan nila ara dira kaya kamateng punto sina dira di nang imo pasulabihon mo ang imo nga mga pala nga buyanan o kon anong pasulabihon mo imo nga kabuhi paano ka pa makasagod sa imo nga pala nga buyanan paano mo pa ma-maintain ang imo ka pala nga buyanan kung wala ka na sang kabuhi o hindi bla so dapat unahon ginanay ang kabuhi ang ka pala nga buyanan niya mabalik lang na pero kamo diri sa aton sa kalibutan maalam ka tama ang mahal nga Ginoo maalam ka tama ang mahal nga Dios like for example dulaon sa imo ang imo nga ginpangabuyanan like for example maigo ikaw sang sunog basta importante buhi ka lang babalik man nagyapon hataga niya magkanagyapon sa iniya kung paano ka makapangabuhi ka makabalik sa imo sini nga ining nagliligad nimo sini nga pangabuhi amo man na dira basta ang importante buhi ka lang kay kung buhi ka lang mga ka-K5 madamo ya sang mga bagay-bagay nga dapat nimo sini nga pagahimon para nga makabalik ka sa imo sini ordinaryo nga pagpangabuhi liwat importante buhi kita so that's why kung papilion kamo sa kabuhi kag sa palangabuyanan, siyempre unahon nyo gid ang kabuhi. Kaya hindi makamo makapangabuhi sa inyo sini nga palangabuyanan. Kung wala na kamo sang kabuhi, hindi ba? So unahon ta gid ang kabuhi kabay panintindihan nyo na. Amo na siya
ang dapat nga i-explain sa sining mga tao nga ara dire sa may tiil-tiilan sang sa bulkan sang kanlaon, dapat amo ni eksplikar sa ila. Kaya iban sini diri nagakondinar ang ila sining kalag, nagakabalaka sila. Kung silingon daw nanugunan sila balang magbiya sa ilang lugar, kaya alan yun ila palay, ang ilang mga tanom nga mga repulyo, dasig na lang o dali na lang ma-harvest, mga tanom nila nga mga utanon kakunano pada ang mga kararuton, mga baka nila, mga karabaw nila, hindi nila pwede bayaan, hindi mga kakipay. Kung magkaladula, giman ina sila, at least amo lang na sila ang mga nagkaladula. Ang importante, dire, wala sang kabuhi nga nadula. Kaya once nga buhi kita, mabalik managyapon, ibalik managyapon, mangita na yasang, mangita na yang mahal nga Ginoo, yasang pamaagi, para nga mabalik sa inyo ang mga nagkaladula ninyo nga mga pagkabutang. Ang importante, buhi lang kamo mga kakifay. Sa amo na kinanglan dapat kung ano ganing advice sa inyo sang gobyerno, patiho nyo na lang kay ina hindi man na para sa kaaraydan sang gobyerno, kundi para ina sa inyo kaaraydan nga mga pumuluyo diri sa may area sang natiilan nga porsyon sang bukid sang Kanlaon. Ilabi na gid sa sining bulkan sang Kanlaon mga kakifay. So mamala na nga to sinang ginapangabay sa inyo. Kaya nga dira sa may mga puno sang bulkan sa panasang sang Kanlaon. Damo na pamalay mga kakifay. Di karon paglupok niya sina kag mahulugan kamo na sa mga dagko nga mga bato, mga graba, mga mga ano gani ni ho, ng mga lava o hindi bla? Kada ining mga asphalts delikado ina sa aton sini nga isig o sa aton sini nga kabuhi, delikado sa aton nga inang health o kun ikayong lawas mga kakifay ang asphalts nga ini. Kani standby kamo kay aton nakaron nga pagatalakan kato sini nga pagaistoryahan diri sa aton sini nga pagpangalagad. May kang tanan sa plano karon kag pahayag sang taga OCD6 Office of Civil Defense Regional Office 6 mga kakifay sa sining mando nga dapat may guwafi 100% ng evacuation rate sa sining mga nasakupan sang mga 6 km radius sang puno bulkan mga kakifay sang Kanlaon, of course dito sa may Negros Oriental. Samtang sa iban panaton nga mga balita pagi sa iban panaton nga mga headlines, si Mayor Jerry Treñas liwat kuno nga nagpahanumdom sa mga telco kag sa mga cable companies kalimpyuhan ang ilang nga mga kable sa Kalye Real. Dapat limpyuhan nyo na ka mga dungol man sa inyo man. Lagi ka mo kapaugtas nga ba lang gani kagwa na sa ospital si Mayor gani. Lagi pa ka mo kapinaugtas karon. Natakan gani ko. Ako na lang mahulam sang baston ni Mayor Jerry Treñas kay ilampo sa mga taludtod yung mga yudikaka kamo ka mga salawayon sa inyo da. Sa mga taga-tilko da. Sagi ka mo kapasaway sa kay Mayor ba lang gani kagwa sa ospital na gasungkod-sungkod na lang gani na pagkatapos sagi pa ka mo kapinasaway karon. Matakan gani ko. Ako na lang mahulam sang sungkod ni Mayor kay panglapdo sa mga taludtod yung mga taga-tilko kamo. Mga salawayon sagi ka mo kapinaugtas ka. Ginapaugtas yung pagkarumalam karon makatilaw ka mo karon ay. Tilko! Kapila naging kamuhambalan, ginasaway na kamo kamiyor. Nga pang tadlungon nyo na, kag pang himuso nyo na, ang inyong mga daw mga inang balahibo, kag daw mga buhok, kag daw mga inang bulbul sa ilok sang muwa na nang lala ka mo muwa. ang muwa ng dako-dako na sa nga tao tapos ang iyabla nga bulbul bla, iyabla nga buhok daw mga kwan daw mga kabli kadagko. Lagi
lagi ka sabad sa inyo kapila lagi kamo kapila na kamo pahanumdumon. Nga kinanglan panghimuso na ng mga cable wire nyo na ho. Nga turunton kaga sinrumbali landa sa Kalye Rialo. Kaya iya sang More Electric and Power Corporation naghimo na sang underground nga wiring. Ang More Electric and Power Corporation mga ka-K5 dira sa city proper, labi na sa may dalan sang Kalye Real, mga ka-K5 nag-operate na ya, kagin butang na ya sang taga More Electric and Power Corporation ang ilang nga mga wire ngara sa underground. Silingon wire na sang pustida. Ang nagkalabilin na niya ni mga salawayon nga mga cable companies nga ang ila sini nga mga cable wire mga ka-K5 mga kable nila ginapabayaan lang kag ginapatumbayaan mga ka-K5 sagi kamo kapinaugta sa mayorta. Ang mayorta bago lang gani kabalik na sa iya nga trabaho. Pila ka gawa ka mga sinimana. Dawalos binulan nga nagtiner sa ospital. Bangod mga ka-K5 sang iyang sini nga mga pila ka mga pamaratian during that time. Bago lang gani kagwa nagasungkod-sungkod gasungkod-sungkod lang gani nagabaston lang gani ng mayor nas. Sagi ka mo kapinasaway. Ay nga sa kasalawayan ni mga cable wire mga cable companies na mainit gani ko. Ako na lang mahulam sang tungkod ni mayor ang baston niya na lang ginagamit ya. Ipanglampos sa mga tuludtod yung mga taga-cable wire kamo mga taga-cable companies kamo. Sagi nyo ka pinaugtas malam karon ma. Nawa ng malam ni ka kuan parang gapa kuan naman niga. Ginaway na gani ginapaugtas nyo pa ning malam karon ma katilaw ikaw mo karon. Mga sabad sa inyong mga cable companies niya. Ha, cable companies! Pamati ka mo! Salamat ka mo, Christmas buong dumduman ko. Kung mga hindi Christmas, Pinangpaltog ta ka mo karon sang sungkod ni Mayor karon. Nawa nakamalam ka pa nami-nami isang iyang kwandi pagkatapos gapi nasaway pagka mo karon. Himusa nyo na da! Sige, istoryahan ta na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagad. Ang aton nga oras alas 10:03 mga ka-K5. Pagbalik naton karon kuhaon na toy dali may mga talamyawon tagili ni gayon padalagid ni K5 Andre ugin padalagid ni ho. Dira sa may Jenjen Kandingan and Seafood Restaurant sa may syudad sang Pasig K5 Andre. Gapamati ni sila. Ginatamyaw sang mayong gabi kag malipayon nga pagpamati ang mga personnel sang Jenjen Kandingan and Seafood Restaurant sa kay Novian Bahade, kay Mitchin Pagay, si Angelica Kim Fernandez, si Mian Pagay, si Nick Labrador, si Jerry Siles, si Ariel Landa, si Kim Justin Tropico, Joseph Panggoy o Pinggoy, no? Kag si Ridje Losaya, kag si James Palmes. O may gabi na sa inyo tanan-tanan. Ang kalo ko na bilinda gay na pagkaon ko sang kanding itaguon nyo lang Nakaon ko itong ginakanding nga kalderitas ni Blao. Sa kanamit sang kaon ko sang kanding nga kalderitas. Pati kalo ko lipatan ko. Taguan nyo lang na. Taguan nyo ng kalo ko na ha. Sige salamat kid. Sa mga nagapamati dira sa may Jenjen Kandingan and Seafood Restaurant. Dira sa may Pasig City. Nangalagyan da pagkaturwa City or ba kanamit sing ilang kanding da sus Maria Hunes di grapon Santissima. Magkaon ka nagatalagnak laway mo. Ang mga balita ng inyo batian mga ka-K5 ang builog na gagradolong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 da superior antioxidant
Ang Klinika DTX 500 mga ka-K5 mayo ini para sa mga kauturan naton nga may mga high blood, mga hypertension, may mga diabetes, kag iban pagid nga magabalatian labi na gid ang cancer mga ka-K5. Okay, ang cancer ara na nangadaan ang cancer cell sa aton nga lawas. But silingon samtang nagakabuhi kita may ara na ngadaan sa cancer cell ang ato sining nga lawas. Pero hindi man na siya mabuhi, hindi man na siya magtambok, hindi man na siya magdamo, kag magtubo gid mga ka-K5 kung wala naton ginapakaon. So ano mga pagkaon sang cancer? Nga ang nagadevelop ang cancer mga ka-K5? At damo-damo nga mga faktor Isa na diri sang pinakagrabe nga nagahatag sang pagkaon sa cancer para nga magdevelop sa aton nga lawas. Nga magtambok ang cancer cell sa ato sining lawas mga ka-K5. Mahimo sa cancer. Sa diri ang tamis. Ano mga matamis ni? Kalamay, tsokolate, basta tanan nga mga may tamis. Soft drinks amo ni ang isa sa mga ginahalinan nga nagadevelop ang cancer sa aton nga lawas. Ang cancer cells naton gapundo man na siya, hindi man na siya magdako, hindi man siya magtubo kung wala sa may ginakaon para sa iya. So hindi nyo pagsaguron kagang pinakadabe sinidire dapat gamitan ninyo sang Klinika DTX 500 kag sang Mighty C mga ka-K5. Nga ang cancer mga ka-K5 nagadevelop sa aton nga lawas labi ning sarcoma niyo. Amo ning delikado kay ang sarcoma ni isa sa pinakamakamatay nga cancer. Rare ini siya bo silingon tumalagsahon nga sahi sang cancer. Apang ini ang isa sa mga pinaka budlay bulngon ilabi na kung late stage mga ka-K5. So duwa ka klase ang sarcoma, di may ara nga soft tissue sarcomas kag may ara man nga bone sarcomas. 60% sang sarcoma o kung sang cancer nagatubo ini sa kamot o kung sa tiil. 30% sa tiyan kag 10% sa aton nga ulo or sa liog. So mga pila ka mga factors nga ang nagataas ang risgo sa ato sini nga pagtubo sang sarcoma. Number 1 is ang ginatawag naton nga history sang radiation therapy chemical exposure, malawig nga paghubag sang mga parte sang lawas naton, genetic disorders, o may family history sang cancer. So mga usual nga mga sintoma diri amo ang pagsakit kapag hubag sang atong nga tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, kag lakip na ang daw medyo hindi magihon naton nga mga joint kag hinali lang nga pagkabali sa aton nga mga tulan bisan wala na sang rason. So likawan gid naton ini mga ka-K5 ang cancer, labi na gid ang sarcoma cancer kag iban pa gid sa isang cancer. Kinanglan naton nga mag-inom adlaw-adlaw sang Klinika DTX 500 kag sang Mighty C. Kay puno ini sang anti-carcinogenic property mga ka-K5 ang DTX 500 agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas. So mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kay sang polyphenols nga nagahalin sa DSE o kon inang desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man ini nga ma-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta, magtubo ang kanser sa lawas ta, proteksyonan ang aton kaugalingon. DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. By the way, may ara nga promo subong ang ato sini nga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. May ara sa ginatawag naton nga month end promo sale. Ang month end promo sale naton mga ka-K5 ang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center
Kung magbakal kamo sa ila sini nga center, may ara kamo nga mabaton nga discount sa tagsa ka mga produkto nga inyong nga pagabaklon mga ka-K5. Katulad abis ang DTX 500. Kundi ang pangbakal nyo subong tag 14 pesos ang per capsule. 1,400 ang isa ka box nga may unod nga 100 capsules. Subong sa pizza 27 kag sa pizza 29 mga ka-K5, mabakal nyo na lang ina sa 1,250. So may ara ka mo nga discount kin, no? So di pa ng discount mga ka-K5 inugbakal sang minama. Hindi. Inugbakal sang asin bitsin ginamos luya. Mga ka-K5, no? Ang discount naton sa pag-inom kung pagbakal sang aton sini nga mga produkto ilabi na gid ining Klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5. Hindi ka mo magkalipat, pero dra nyo na maka-discount ka mo sina kung dra ka mo magbakal sa mga klinik sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Diin ang mga klinik niya sini. Ara sa may syudad sang Pasig, sa may barangay Poblasyon, Ilawod mga ka-K5. Dira sa may Salvacion Street, corner Ipani Street, sa Banwa sang o sa may syudad sang Pasig. Sa Banwa sang Kalinog, ara sa Coastmark, at ubang lang sang Macdo. Dira man mga ka-K5, sa may Banwa sang Miagaw, ara dira sa may barangay Baybay Norte sa Orbi Street, sa may Baybay Norte, lapit lang man na sa Merkado Publiko, sang Banwa sang Miagaw. And diri sa Iloilo City, may ari kita diri mga ka-K5 sa may tupad gid lamang sang Robinson Haro, kag pinaka landmark niya sini diri amo ang St. Robert's International School mga ka-K5. Ara lang na sa tupad da ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, balikay kita dugay sa iban paginaton nga mga information pagkatapos ang aton nga mga commercial. Ang aton nga oras alas 10:12. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako wala na ba tabos ako daw. Luha ko. Lagi man ang basko. Ngayon na kadaan ako
Sadya ko kanina kabato na ko niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko nga pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers,
WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! News FM K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 22 minutos na kaligad sa alas 10. Sa sini nga mga tinion, check nato ang latest weather report. Nagikan sa aton pag-asa nga kagina may mga ulan-ulan, mainit, maulan, mainit, no? May mga weather disturbance pala nga na monitor ang aton nga pag-asa subong nga nagapasulod sa PAR or manugsulod sa PAR or may mga iban nga mga weather disturbance nga nakita sa ibang nga pungsod pakadto diri sa aton. Check nato sa nga pag-asa po naton si Engineer First Robin sang local pag-asa. Engineer First Robin sa latest nga weather report. Good evening, come in. Yes sir, good evening sa aton mga tagpalamati amo nitong latest weather update subong nga December 15, 2024. Sa latest analysis naton, shoreline nag-apekto sila ng bahin sa Southern Luzon, Northeast Monsoon naman nag-apekto sa Neblay na bahin sa Luzon. Kita sa Western Visayas, generally fair weather kita. Para kung kaisa actually posibilidad lalim sa mga pagulan-ulan yapon, mga pagpangilat panag-uob, labi na gid sa hapon kaysa kagabihon, from time to time, madalas ang aton nga hangin easterlies. Kasarangan nga hangin halin sa amihanan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas din kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura na ito 27 tubtub 32 degrees centigrado. Adlaw nagtunod alas 5:30 kaina sa hapon mubutlak inubuas alas 6 sang kagahon. Amo ni aton latest weather update sa Lindres Pag-asa Iloilo ko Sports Rubin madamo gid salamat. Engineer Ferds. Yes sir. Sa inyo sila nga pagmonitor subong may tendensya yan nga within this week hasta mag-abot ang Christmas, wala na kita sang paabuton nga weather disturbance nga mga sulod diri sa aton sa Pilipinas, most especially mga low pressure area, Engineer Ferds? Actually, may possibility kita no sa subong nga semana nga posible kita maka-experience sa mga sistema pero padayon lang yapon continuous monitoring naton. Kaya as of now, wala man kita monitor nga LPA or bagyo sulod ug asang power line naton. Pero ang aton nga forecast pakita nga may possible nga system nga mabuo sa next week mga within line of December 16 no, to December 20. Okay. Sige no. So muna buluban tayo naton kay basi magliwat pagid nga ato sining inang weather forecast sa kada adlaw-adlaw nga tanan no, Engineer Ferds. Yes sir, amo na nga dapat consistent ang tagyapon sa pag-update ug pag-monitor sa aton nga panahon diri sa may Pag-asa.
Okay. With that, Engineer First Ruben, thank you so much and good evening. Thank you, sir. Salawat. Good evening sa tanan. K5 News FM Kampiyon Report. Ang nabatian mga ka-K5 latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa upod sa kay Engineer Ferds Rubin. Latest nga weather report mga ka-K5 daw wala kita sa mga na experiencean subong kag na monitor nga mga low pressure area or weather disturbance sa ini nga mga inadlaw, pero hindi natin masiguro. Base ko mga Lunes, Martes, asa sa pitsa 20 ko no. Kinahulat-ulat kag ginalantaw nga base bala kon gulpi lang. Nga kibot kita may masulod nga mga kasubong sini nga mga weather disturbance. Sabay pa nga hindi lang pangamuyoon naton hasta Paskwa ha. Mga ka-K5. Aton nga oras mga ka-K5 nakalabot ita sa 26 minutos nakaligad sa alas 10. Check na naton ang sitwasyon sa palibot sang syudad naton, mga ka-K5. Sang kagabi mga ka-K5 asang Biyernes, Biyernes pitsa 13 nag-opening of lights ang ato sini nga Kapitol. Amo man ang City Hall. Nagpa-indis-indis ang syudad kag ang probinsya mga ka-K5 sa pag opening sang lights mga ka-K5 no. May ara nga banda-banda kag may ara pagid nga inang no pagani itong may banda, may mga inang food festival, may night market. Night market nga ginabaligya puro pagkaon. Misak bilog patula way ginabaligya. Ang night market magabag kitang night market dapat tanang nga baligya ara da mga RTWs, mga dry goods, mga uga, mga isda, mga kamatis, mga balingon, asin, bitsin, night market mong. Tiyari ang mga ka-K5 na night market sa atong sudadya, puro pagkaon ang ginabaligya. Ang sa Kapitol naman niya, at ito may ara kuno sila baligya, bisan alugbati, ito may ara kuno. Aber, sa sininga mga tinion, check na to ng latest nga sitwasyon. Sang ato sininga mga lugar sa diin diri ginahiwat ang ato sininga inang night market nga ginatawag kag ang inang pag-opening sang light Christmas lights sa may provincial Capitol kag sa ato sininga city proper. Check na to nara karo sa Capitol area. Si K5 Jenny kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga situational report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, Merry Christmas. Lapit na lang. Yes, 10 days na lang K5 Oo, ang mga regalo mo sa akon, ipreparar mo na. Kaya ako nyo na-preparar mo na. Ate, ma-exchange gift na lang kita eh. Exchange gift. Do may washing machine ka naman to. Mo lang to akon, be. Buksan dun. Buksan dun to? Ihatag ko sa mo ang, hindi na washing machine, ang microwave oven. Ihatag ko sa mo, pero may luhanay ta ang trip to Soler ang akon. Amo to imo sa Soler? Oo. Ate, pwede man na upod tato Tao na lang dalon ko, ito talaway magkudala to. Di malakat ko to, kung lang isa to ka maluya ka to nga ikaw lang isa matiner ka to duwa ka gabi kag tatlo kadlaw tapos pag gusto ka to kapakaon pagkaon to tapos magaw-lagaw ka sa kasino nila to. Why pigado kun way kaupod? Ti dapat ikaw nang updon ko to. Manginaon ta to. Malib tayo Hindi na malaki ta ko malib sa mga December. Ay hindi na gali pwede no? Hindi ron. Ti manginaon lang ta to Ay hindi talang ni pa kadtoan to subong nga December sa mga kuan na lang sa mga next year Walang gusto, mga sarual. Oo ba?
ba? Hoy! Ba? Oh. Hindi ay seriously speaking baklantan lang kaya sang nami jeng regalo ya sa kwan sa mag Thanksgiving naton bla. Paputsan taga sang regalo nga may nami gid. Tima, sabi ko sa 22 dapat minami ito yung regalo ka mabaton si kay John. Oh, sa 22 ginaasahan mo gina. Oo, asahan ka gid. Oh, gabaton. Hindi matapos ang Thanksgiving nga wala kang baton. Oy, ay naputos gina galing uyunan mo man ang kuring nga putson. Kuring nga putson? Ang kuring bala nga buhi blay putson ko sa regalo gihatag si mo uyunan mo man ha. Oh, yun galing basi bala. Basi bala pagbukas mo muna ang kuring bala, basi bala kung ga para muso na to bala iririhi. Kasi man aga mo na dahil ni hatag. Muna aga-aga pa lang. Oo. Ate, sige ano nga kolor sang kuring gusto mo? Saka mo man puti. Puti nga kolor? Oo. Bayawan tas ni pangita sang kuring sa dalan nga puti kolor. Yawan ni pangdakop no. Basta ano nga color Basta kuring. Basta kuring kasi falson. Tapos bailuhan mo ko sang ido ha. Sige na man ko ido man imo. Manakop ka man sa dalan ina mga ido blang nga mga arikison. Ay, kay Pablo. Sige, kay Pablo. Tingnan nga antang ihatag ang imong wish list subo ka Christmas kay Pablo. Oo, Kung damo ka gid sa utang sakon. Dabit na ko kadamo sa utang si imo, no? Oo. Way pa kita naka-date. Way pa kita nakakaon-kaon sa Plaza Sangharo. Oo. Way pa kita ano pa ganito pangako ko si mo malantaw sini. Way ko nagambal si mo Ay, lain to ya goro. Lantaw sini, way ko ya gali kambal si mo nga malantaw sini kita no, wala no? Wala. Kuan lang to ya date sa Plaza Sangharo, makaon sang quick kag sang bibingka. Tapos ano pag itong pangako si mo way na amo lang to no duwa no? Amo lang na kay John. Damo pa pero nalipat naman ko nakadamo. Ano lang ang matandaan mo? Ay salamat nalipat sa. Ay, thank you. Kaya naman kasi naging pangakuan mo sang sine. Sang sine? Oo. Tiyabi ko ikaw man ti way gali kay wala gali mo ti hindi na lang Sorry mo yung pangakuan. May ara man guro galing nalipat man gani ko. Kamalipaton mga dan sakon ting soler na lang soler. Ay, mga diyan soler. Soler na lang. Sige sa pala ang nakagamot sa accommodation sa soler for 2 nights. Grabe no. Daway makuta. Ano? Ano ang swerte mo? Ati swerte ara kamong. Amo to nga gabi to swerte gito kay man nga ara gid ikaw. Ay, nagsabagan ako Thanksgiving gani sa 22, sa Psalms 21, ikunday kita kadua. Sige. Swerte kita sa Ransol. Kay ti pareho man kita nga team. Inguday kita kay pareho kita team. Upod kita ni K5 Andre. Kay K5 Bicol. Oo. Ti kamusta ka? Amo na ikaw na ang nagapakita-kita sa kamera ikaw to? Hindi. Hindi ko ba grabe ba for the first time kita nakapalda si K5 Jenny ba? Hindi galito ikaw? Hindi ka kay 5 June bawal kita ng palda. Pero ang bayhon bala daw ikaw daw amo gid hasta lawas hasta pamaniton. Sexy ka kay Samson. Sexy to ya. Ti kay nakapalda mong ikaw magpalda sus nano pagidayhan. Nala ko sila ko nagpakita-kita sa kamera hong ni siya ginimong hindi gali ikaw to? Hindi kasi 5 June. Okay. Ti kamusta ang Kapitol Subong? Nami tsura ka Kapitol Subong no? Oo, kasi 5 June makita mo nga madamo ang nagatambay bisan na pasado na alas 10 kay 5 June no. Ng mga couples ang teenagers, mga couples
may fan sa 5 June, may mga solo lang man nga naglalakad-lakad subong sa 5 June, masanag subong ang Calyarial, ang Iloilo sa Capitol kay 5 June, ano pa na notice na songs mga nagatukar kay 5 June. And sa piyak na side, mga gutom ikaw kay 5 June, sa digit nga mga kaon, damo ikaw options dito, may shake, may mga inasal, may mga street food sa kay 5 June. And kung ano ang gina-crave mo, mayara dito sa may food fast kumbaga sa Iloilo Provincial Capital kay 5 June. So, hindi na ko kapangako sa imo no nga mapakaon ko ikaw dira sa Capitol sa inang Canada sa mga ano na gani food festival kag makalantaw kita sang concert dira kay daw may nagabulo banda dira no. Yes, okay, kay syempre ang day off ko Friday kag Saturday. Ang amo na nga tiyempo masako ako kay mante ang Friday ara ko ga kadto ko sa Rojas City. Gani. Oo, kag sa Kalibo. So hindi ta ka ma-date sa dira sa Biyernes. Pero Sabado pwede Hindi off ko man nga Domingo. Sabado kay 5 June. Di off man Sabado? Oo. Ate sige sa Sabado dira ta i-date ta ka dira una sa may Capitol dira kita makaon. Kaya alang-alang na night market sa kay 5 June dito sa Calyarial, last day na lang sa mong. Ang sa Calyarial? Oo. At iway hindi tatuyo sa Calyarial pigado to dito sa Capitol lapa do sa nagpao. Doon ang mga Christmas lights. Oo. Sa Christmas tree, may reindeer sa baba kay 5 June. Ipakita ko sa imong abilidad ko kung paano ko sakaon ang palm tree nga may mga dahon kag daw may mga bunga nga mga gold ang mga gold nga na daw bunga yan sa palm tree na pangkwaon ko na kag ihatag sa imo. Ha? Yan ang pagkikanta ni Gob? Ikaw na ya mong adventure na ya. Malisensya ta kay Gob naton Gob para ipakita ko ning akon nga inang paghimakas para nga ihata-hatagan tala ni sang kalipay ni si kay 5 Jenny. Sa kaon ko ng palm tree na kaon ko mga gold nga bunga yan Experience ko kay kasi from Johnny ang ayan experience sa iban before. Oo. Tapos ano man sa may Capitol na pwede ta kasaka-sakad at makapapicture-picture Sa babaw kay 5 June, hindi na. Hindi na pwede. Hindi na pwede. Asa lang kita sa ground floor kay 5 June, kag sa ground kay 5 June. Walang gina. Ay, si so kung magsaka sa babaw? Kay daw may Christmas tree itong taas sa sa may tubang gid sang Kapitulo sa babaw nila ginbutango, hindi bla do Christmas tree na? Yes, kay 5. Nan. Mataas na Christmas tree. Oo. Tapos sa babaw, may paget kasi 5 June. Una mo nang nami papicturan tani, galing hindi gali pwede kasaka dai. Dra na lang ta sa dalo mapapicture himuon talaga background ng inang Christmas tree nga na sa atubang gid sang Capitol building pwede kay 5 June. Kasi dapat talon ta kay 500 para may picture sa aton. Kay 500. Di off yaman na Sabado Di off yan na Sabado at kay 5 June or sa isbang iya nga duty. At ihagaron ta siya. Siya ang siya ang mahimuon ta nga maniniyot. Hindi siya magpasugot. Siya daw ako niya maniniyot. Dapat ako mapapicture man. Dapat bulos-bulos kami kuno nga duha pa picture si mo. No. Tapos ang sa likod kundi amo ni sa tubang ginapakita mo subong. Amo ni ang sitwasyon sang atubang. Ang diri sa may piyak nga side sa may kilid didapit inang sang una bala daw ano na gani man inang provincial jail bla hindi bla provincial jail na sang una. Oo, ang sa museum nasa Subong. Ang museum nasa gali Subong no. Amo na da ang museum nga ginbawian sang sang mga bangko kag mga aircon. Hindi.
Ari ang kasi Fabson, ang Iloilo Museum niya, amo na iya ang ginpawian sa mga bangko sa Ilgon ni sang ligad ata atuig or sang subong lang year kay Fabson. Tapos ang sa ingod niya, ang sa tubang sa Red Cross kay Fabson, may museum sa gitna da. Okay. Tisa din to ang ginbawian sang kwan, sang mga aircon to, di na to. Kita mo na ang gasiga-siga nga puti. Amo na, inang daw may mga may mga kwan, may mga ano na ganyan, usarindir. Okay. Amo na ang ginbawian sang aircon kag mga bangko kasi Febra. Luoy man, way bangko, way aircon. Diin nagtatso na ang mga bangko kag aircon kag isang bawi. At ito guros kay lulo mo eh. Kasi ito sa opisina, lulo mo. Nakatambak. Uy. Nakita ko kay Fabson, wala na nakabalik na wala na nakasunod yung batong kamusta ba na kay siyempre wala na aircon. Mainit, goro, ang mga nakastore, dira nga mga, kumbaga, ang mga naka-exhibit, dira ka kay Fabson, kung wala aircon, dasig na mag-deteriorate. Mati ko, daw may nag-donate ko nga mga private person na. Mayo ka kay Fabson. Daw may mga private person ko nga nagkuan nga mga private individual nga nag-donate sang aircon kag sa mga inang bangko kag mga lamisa kag mga di ba pati aparador to pinang hakwat ni lulo mo to. Oo, kay Fabson, sa pagkatanda ta ang tanan ng mga butang nga gin-donate sa local sang city government ginbawi kay Fabson. Amo na ang Tiya mo na, may nag-donate ko nga mga iban nga mga private individual. May naman na kaya why na sila bawion na kay iyan na sa mga private individual ang gin-donate na mong. Yes, kay Fabson. Balikan ta kung gusto mo kay Fabson. Sudlan ta, kamustahon ta ang sitwasyon sa Iloilo Museum kay Fabson. Sige bi. Tapos ang karanan dyan, ipakita ka na kung ibigay karaan dyan para manan tama kung mga pagkain dyan nga manamit ngay madate kita sa Sabado bay? Sige kasi Fabson nung team na kita kaya nga itong manaon to kayo nabilin sa patron kasi Fabson kaya kita may galibot sa atong camera tapos sige lang ito kasi Fabson lalo check out sa mga food stalls para ba in mo kulipihon sa Sabado. Okay. Ikwanta, tandaan nga kung diin dapit kag makapili ka na daan sang karanunon mo dyan para nga mabadgetan taman. Ay, saka bati ko. Bakong bonus. Bati ko na ko bonus. Ati, amo na gani, budgetan ta gani, mga pilabi maubos mo, may 10 mil maubos mo sa pagkaon o kulang? Ay, hindi maubos kasi kumil kasi Fabson, Ako, iti gusto ko 10 mil Grabe, why pa naubos ang 31 pay? Pagkabay nito, may gina-extract naman. Kita pa. To hindi kay empleyado ni Doc Ramil Oy nga. Always think so good kay Doc Ramil Oy. Ito sa John, may palaaboto naman siya ng blessing from Doc kay Fabson. Dayan duman, dugang ruman. Wala pa maubos sa pag-ibigin monthly. Kasi bonus naman sa 22. Ba siyambog kita ba? City Calon. So, kay Fabson, kung other time pagkaon, di ba gusto ko... Munang karanaan na muna? Munang mga karanaan daw? Hindi, gusto ko lang magpabati-bati. Di ba, ambal mo, baklan mo ko kang gift. Oo, sa 22. Yung options, nandi ka kay Fabson. May araw pagitaan, nakadasan daw suru-siksi nga paldablaw. Hindi ko magbakal pantalon, gusto ko paldaya. Ti kay parang nga lain naman, kay daw kada kita namon sa imo, pirmi kalay nga pantalon. Ti paano namon ma-appreciate ang pagkababae mo kundi kay mo magsuksok siyang paldaman? Dahil naman si Fabson, mag-family day kita sa natin sa palda o si Fabson. Para may parang magampang sa basket. Okay, sige. Mo na daang nga daw abi, daw dra mo ko abi itudlo ho kung ano na dapit to. Ti pwede man nga ikaw mapili ako lang yung mabayad, baw.
Dira sa mga actually kay 5 Jenny para ni sa mga magnubya gali iya ho sa for example nubyahanay kamo kun nagapangaluyag ka sa babae no kun amo man sa lalaki no nami gali nga dalon da kag ilagaw-lagaw ho. Tapos papili-pilion mo sa kuno abi no kung gapangaluyag ka pag pili-pilion mo da naton na pili lang daw pag tapos hutikan mo nagabantay kung ano ganyan pilian niya putson mo lang ha kaya ako bahala sina. Amo na yung mga lalaki, among mga nagapangaluyag ng mga lalaki, mga gentleman, amo na ginahimo nila. Ti sa aton ya kay do mag-amay man kita nga duwa. Kay do kuno abi do ikaw ang bata akong tatay no. Anong gusto sang bata, ihatag sa tatay. Mara ko niti anak abi pagpili da anak ha, hindi lang pagpasubray kay basi mangumpra ta sila tanan-tanan. Man kung kaysa gaspoil kung kaysa mga bata mong kung ano tong makita ya tudlo ya lang tanan. Abi ano bastante sa budget tatay niya o kung nang ginikanan niya. Tidin ka na? Undula sa kay 500? Ndula si kay 5 Jenny daligid lang mga ka-K5 kay ang ginapakita namon sa inyo sulod ini sang Iloilo Provincial Capital. Nag-open na sang ang Christmas lights no sang nag-opening of lights ang ato sini nga Capitol. So sa opening sini dala ini diri ang mga pila ka mga meron negosyo no kag kalingawan nga kun wa siya maglagaw-lagaw ikaw dira sa sulod sang Capitol damo ka sa makita nga kalingawan busog-busog mata mo. Kung may kwarta ka, busog man imo tiyan kay man nga may mga kalananan da. Pwede ka mo kakaon-kaon, kag pwede man ka mo magkapamakal, kay may mga ara sila nga mga baligya. Amo ni tawag naton mga ka-K5 nga night market, no? So may mga RTWs, may mga inang dry goods, may mga lantaw tabi kay do matiko do may mga baligya di sila kuno nga mga utan mo. K5 Jenny. Okay, 5 June, no? So, magdali na kataswap piyang support sa inakasan sa Capital. So, nabasabayan ng performance sa Iloilo, okay, 5 June. Ang yung museum, okay, 5 June. So, dali na part, sa tubang sa Red Cross, okay nga, di ba, sa Capital, hari ang mga food stalls, which is, amo na hambal ko kaina, mga options sa kay 5 June. So, ano yung gusto mo sa uno? Ano yung gusto mo, o ano yung gusto mo kay 5 June? Wait lang. So, dito yung area kasi pa zone, masanag man kayo, damo man bala sang Christmas lights, utang ang provincial capital. Hindi malapad si kay Sir June na field. Pwede magpungko-pungko, mag-date sometime na Inflation. Bawalan gid anay magsulod dira ang mga kuring kang mga ido sa may inang field nga inaha kay basi bala pupulupungko mo tingala kadto basa ang buli mo gali kay may agi may kwan gali kay ido bla. Ni gani kuring. Pero sa kay Tanjun, why man gid kami nakita nga mga layaw nga mga ido o kuring. Yes. Kaya man kay Tanjun ang mga pet na bala pero nakadayon na sila kay Tanjun. Okay lang na ya. Okay lang na yang ginadala dira basta importante na kadaya perda kag nabantayan niya masyado iyang sapat kay pero ang mga layaw nga mga idobo tabuga gid ayaw gid kay base bala ko magtuluwad na skilid kag pagpungko mo ragay. Dito sa bantay man kasi sa June kag exit kasi din ang entrance dito sa itubang sa Castle Chateau ang do hotel na bala kay sa June. Tapos ang exit dito naman sa may tubang na sa Molye Deli nga restaurant. Amo na lang na akakipag June ang entrance kag exit kag ginabantayan June. So kun mo isa lang ang entrance, isa man ang exit? Yes, kag June. Tapos may kwan, may bayad kung magsulod ka daw kung hindi. Wala. Wala kasi sa June, free ang pagsulod kasi sa June. Pero ako lang diri taga Bantay Blanque sa June sa PDRRMO nakita na ko ina nga especially sa pangkapatan sa June sa mga earlier na ina mga alas 8 pagkato sa di dapat mo ang tao kasi sa June kasi mga na-report man pala na missing na bata so sa mga ginikanan dira dapat sikiton nila ang ilang bata kasi sa June kasi bala sa pagdugo kang tao lain tao mo ang dan kay sa June kay amo na
Pareho sa to sa naglabay bago lang mag-asawa, kugos na bata nila. O hindi ba? Yes, kay Fab June. Amo na gani nga ang Iloilo Provincial Capital live to kay Fab June o ang do ay should be so ang sila natin kay Fab June, no? May mga families, may mga group of friends, mga couples. Pwede mo kay Fab June kung gusto mo lang mag-solo-solo nga lakat. Pwede gid kay Fab June. Sa kwanti subong gani solo-solo mo da. Pero sa Sabado may Paris ka na, may upod ka na. Sabado Yes, kay araw makwano mapa-shoutout guro nang nagatubang si mo. Nami og gapakwan so gapakyut so. Sige lang kay Fab June. Ako ginaka kay Fab June. At least, ang natamat pa matuganda kay Fab June na mga taga-Iloilo, mga friendly, mga mabuot kay Fab June. Correct. Mga maatisan doon. Amogid. Okay. Laban nagpakyut to sa imo to siya gapakyut ya. Hindi to ya sa mga taong galantaw sa imo gito ya. Ang sa pulo punta na nga daw may mga may mga hulot-hulot. Nano na daman baligya kalan-ana da? Amo ni ang mga food stalls kay Fab June. Okay. Oo, amo na ang mga food stalls, may mga kapihan, may mga baligyan for shakes, may mga street food, nachos, fries, anything gani kay Fab June na gusto mo kaunod, available diri kay Fab June. Baw, ate, sige. So hulaton sa tanan nga mga pumuluyo nga mga tagpalamati kag mga nagalantaw subong sa K5 News FM. Hulatan nyo sa Sabado, kita dira sa Sabado sang gabi. Ara kami dira ni K5 Jenny kag ni K5 Andre, tatlo kami. Ma-picture kami da kag makaon-kaon sang mga kung anong gusto namon nga kaunon. Kag mamakal kami sang mga balaklon nga paborito ni K5 Jenny. Sila yung medyo sa Bataklit Silo, sila nadula si K5 Jenny, may napilian na guro to siya. Base ko na may napilian ka na da, nadula ka. Di ka kay Fab June sa Sabado, kinalanda pa mag-request escort sa ICPO kay Fab June? Hindi na dapat pagkanto naton dira inang nagapakuno-kuno kita bala nga mga private person ang dapat hindi kita makilala para nga daw kasimple lang bala. Duda ko yung kay Fab June sa hindi kilala. Ikaw daan, kilala ka na sa Iloilo? Ako? Oo, Why sa may nakakilala sa ako na. Lagaw-lagaw ko sa syudad. Why sa may why sa may pang mugno. Maganda. Tinuyan sila kung kilala mo si John Capolot. Oo, kilala mo na idol ko si John Capolot. Number 1 counselor sa syudad sa Iloilo. Mapurte. Kung may magpa-picture sa akon, mapapicture man tae, amo naman lang na. Why tamahimo sina. Pero kinanglan amay guro makwanta. Mapakuno-kuno wala kun anong aton nga isuksok ng mga bayo ipakuno-kuno tapos para nga daw hindi kita makilala dayon bala. Ikaw abi mabaylohanay tabi no ikaw abi ang masuksok sang bayo sang lalaki tapos ako naman masuksok ako sang bayo sang babae. Gusto mo na? Mabulos-bulos kita parang hindi kita makilala. Sige, paano sila kay Sabandre? Parang sila kay Sabandre. Ati, siya lang ma-picture sa ato ni bala sa dayay. Tapos kung pamagkutungan ni sino to? Mambal sa nga ahambot yung mga kwana, mga pangayod, mga kwana, mga manol nang hali sa uma. Grabe, gisa mga manol kay hindi kaya mo na why abi siling abi na discriminate nato ng mga ikaw na ang lakat-lakat na hindi ka kay June pero isa mo ko sa tumbang ka abi ko na ikaw naman kidaw pumaamo naman si mo pormada kita kay June matubang ko sa camera nagatalikod siya do ikaw hindi blado ikaw ikaw gidya. Kasi kay Sabon, anong kinalain mo nga duwa? Ano?
may upod saya ka kay Sarjong. Ano? May upod. May upod saya. Oo. Ikaw ya wala. Wala. Te, nabatian niya nga may upod siya. Kung binalikid ya ka. Lugi. Purity naman kita ka kay Sarjong. Lugi, kagid. Why gitat bato okay so. Why gid kay nog bato subong nga gabi. Batuna gid ang imo sila nga kapirdihan, why kagid lugi kagid. Why gid. Masakit ang kamato. Sige lang sa Sabado may ipasikat ka naman kay upod kita. Naton bisan naton may ari di may tatay man ko nga wala. Abi nyo kamo lang may amay nga upod ha. Abi nyo kamo lang ha. Si K5 Andre ano ning iya nga papel sa aton sa Sabado man? Ati ko talaan taga picture. Manog picture. Ti sige manog picture kag ti simpre ano pagid man. Ati kuan manog kaon Kasi makita dito. Great. Pagaron. Gusto mo representing sa battleground. Gali. Oo. Kinanglan ta para hindi tawar sa pangalan sa Nelson. Anong pangalan? Itago ta lang sa nickname na Mikmik. Bao Mikmik. Perte. Nakalot sa ulo ya Dios si K5 Andreo. Ano niya? Kalot sa ulo ya. Basta sa birthday sa K5 June, baka bisan mag-single sa this Christmas, this New Year, next year. Basta ang ship ko nga Team Mikmik sa Andre, padayon kay K5 June ang problema. Ay, patamyaw gali di si K5 Nicole Tiprado ho. May ginapatamyaw gali di sa Bago tayo lang kumalipat babi sino ganiningin patamyaw ya sa akon di man. Ario si inang Ronel Olvido sang K5 Taxi Patroller. Huwag pamati subong. May gabi lang na sa kay Ronel Olvido ang aton nga K5 Taxi Patroller. May gabi lang halin sa kay K5 Nicole Tiprado. Sige K5 June, ako man tangyawan ko lang manog pamatigin din mo ka K5 June, tangyawa bugnuhan si Nanay Rina sa itanay ka K5 June sa may Rizal Apos K5 June. Always ito na nagpamati sa night watch K5 June. Sino to liwat tabi kay daw nagnipis ang imong signal? Sino liwat to gani? Si Nanay Rina sang Dekamay. Okay. Si Nanay Rina sang Dekamay Restaurant. Yes. Oo. Dekamay Restaurant amo na? Oo, sa may Rizal Apos sa K5 June. Sa Rizal Apos? Nga Dekamay. Kaya wala sila nagkakutsara kasi ni doon? Pininggerya gali. Dapat magkaon ka na, dapat gamiton mo, pinger. Daw kanta ni Yoyoy Bilyami, gipinger ko kay wana kutsara. Ate, sige pagbalik mo karon, kaon tayo mo nga mga detalye sa mga balita karon live Sige, K5 June, live diri sa may Iloilo Provincial Capital, kaupod sa K5 Aramelo Palace. Ako naman sa K5 June, kaulingan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Pagkalingawan sa Iloilo, K5 News. Aban. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatihan mga ka-K5 ang situational report. Nagika sa aton nga patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 59 minutos na nakaligad sa alas 10. Ang mga balita ng inabatihan mga ka-K5 ang builog mga ginadulong na sa inyo sa kalwan na sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Nga kinanglano naton nga mag-inom sang Klinika D3 Bio, ilabi na gid kung ikaw ang ginasipon, hilanat o butrang kaso. Kay man ang Klinika D3 Bio mga ka-K5 ang maayo gid para sa mga kauturan naton nga mga nagaproblema sa mga pamalatian, mahina immune system, ilabi kag labaw sa tanan, natapikan sa mga virus kag sa mga bakterya. Kay ang Klinika D3 Bio isa ini mga ka-K5 ka natural nga klase sang antiviral kag antibacterial.
Espesyalista ini sa bakterya kag sa mga virus. Labi na gid kon dengue. Abo gini. Dengue virus bala mga ka-K5. Dako gini mabulig sa klinika D3 Bayo. Kon ikaw na kulbaan nga base kon matapikan sang dengue virus ang imo nga bata mga ka-K5. Kaya ang klinika D3 Bayo isa ini ka super food supplement dinhimo inigikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag ini mga ka-K5 ang vitamin D3 nga pareho man sila maayo nga natural microbial properties or antimicrobial properties ini batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bayo ginahimo ini sang lawas naton into monoglyceride. Isa na ina dire ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bayo amo ang ginakonsider nga isa sang pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bayo pinaagi sa MCT o kon medium chain triglycerides. Mga ka-K5, ang absorption o ang pag-absorb kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K tibalaan nyo naman na isa na siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo sa ato sining nga lawas kung ikaw ang ginadingge mga ka-K5. Ang vitamin K nga ini amo nang iya nga function and ginapanami man sang D3 Bayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga gabulig man agod nga magdikaw ang ato sining nga lawas sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue. So gani sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamatin. Kinanglan likawan ginaton ang dengue. Pinaka-the best naton nga himuon tinduan na og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang virus nga dengue. And wala labot sina. Kinanglan nga likawan man naton nga mag-stock sang mga tubig nga wala sang taklob sa aton balay. Kag pinaka-importante mag D3 Bayo, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kani kung gusto nyo nga mag-ayo, mag D3 Bayo! Ang aton nga oras, alas 11:02. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama
Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyong nga estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you.
At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We come alive in moments like this. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5. Diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon, nakalabori kita sa 14 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Prober naton pasiplatan ng mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers. Tanbay kamo kay pangbasahon to inyong mga mensahe karon na hindi kamo magkabalaka kay patsimpuhan ko inyong mga mensahe karon, no? Diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Kag prober sina check nato na yung mga pila ka mga balita na kag information halin sa ato sini nga mga ka-K5 patrol reporters.
Check naton una ang mga balita kag information nagikan mga ka K5 sa kay ka K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini may kang tanan sa report nga mga 4.9 million kinhatag sa Liga ng mga Barangay sa Banwa Sang Pututan chapter para sa ano ini ining 4.9 million para sa gastuhon ini sa diin kag para sa ano ni mga ka K5 no. Ato nini nga hibaluon diri sa ato sini nga pagpangalagad sa pagkuha sa mga balita kag information mga ka K5 nagikan sa kay ka K5 Alex Escalante ang aton nga provincial capital beat reporter mga ka K5. Pero antes sina pasiplatan tayo ng mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers. Shout out sa kay Merly Bustilio. Shout out man sa kay Rose Hardinico Luda. Nya pa shout out ko da gali sa gali Bilyabel here. Paskwa ko John Kapulot ba kapangayo Paskwa si Bilyabel ba no? Si Rose Hardinico Luda. Ayo sa Paskwa. Sino ko abi nga magbalibad sina ko mangayo ka sang Paskwa. Paskwahan ta sa kay Jose Ray Tabanera Nuliano. Good PM Sir John kapamati ko diri sa imo sa Pavia. Kay Diyosa Bataklit Selo, siya may napilian na guro si K5 Gene. Sa kay Romeli Buon Bundal niya ari di idol. Nagbata na amon kuring limagid kabilog mga managmi ang kolor ihatag ko sa imo kag ihatag sa kay ka K5 cute Jenny idol. Aba, teto na may kuring nagilito K5 Jenny. Siya na bala na bagong bata kuno to kuring yaw. Siling niya hindi na mangita siling niya kuring kay may-ari diri sa amon idol limak bilog. Hatag ko na lang ni tanan sa imo. May puti kag may orange ang color. Ihatag ko sa imo ang iban, ihatag kay K5 gwapa siling ito. Sa kay Love Valencia, mayang gabi man, sir. Siling sir, shout out sa family Valencia sa Anilaw, watching from Metropolis. Sa kay Secret, ang mga telephone wires na nga daw mga balagon nga nagalapta sa city, responsibilidad na kakontraktor nga ginhire nila ang Tesco services nga limpyohon pero mga dungol gid pang-utdon ta na lang na siguro kag sunugon kag ipakilo idol kwarta pa na high copper ina siya mahal ang kilo sina mo nang ginapangawat gali ng mga ano panuwag siya na gani ng saway copper saway hindi ba siling ni Luel Evangelista niya good evening idol saot na taturagsoy ay tuod no baw kung nalipatan pag turagsoy ba sige lang ikuan instead magturagsoy kita subong nga gabi sa buwas lang kay basi malangan kita sa tiyempo kay na kuano adlaw na gali na tungang gabi na gali baw nalipatan ko tong turagsoy ba sa kay Arman Guayda mayong gabi mga ka K5 Sir John sa kay Mark Vincent Javier mayong gabi man sa kay Jobert Carabuena good evening sa kay Ralph Espinosa idol good evening Sir John sa kay Jefferson Agudines shout out lang sa nagapusoy sa Iping Balay may gapusoy da sa kay Cheryl Maymay Lapating Branya Merry Christmas everyone siling to kag sa kay Cheryl Rojo o Richel Rojo mayong gabi man sa kay Emilita Montelebano Gonzales good evening Fred Pasgala Jocampo sa kay Ninfa Tahala mayang gabi man sa kay Jackie
sa kay Jackie Galicia Vicencio, may gabi kay 5 June. Sa kay Merly Bostilio, good evening man. Kay Panisales Isor Ierm Irim, watching and listening here. At Barangay Kinagaringan, Pequeño Bahay, Kalinga. Good evening. And shout out sa kay Panizales Isor Irim. Laban-laban ni Mary Rose Panizales ni ngalan niya, guro, gimbalik ka lang, no? Sa kay Banks PSG, sila nga Pilipinas, may gabi Sir John, kag sa mga ka-K5. Kay ka-K5 Idmar Likinyada, may gabi man. Sa kay Jenjen or Janlen Casio, may gabi man sa tanan hambal niya. Sa kay Reiki Armencia, good evening. Sa kay Ilims Bisin Badon, may gabi DJ John, happy dinagyang sa Iloilo. Pa-shout out lang sa magulang ko ara sa Punta Villa, watching from Hinubaan. Para sila sa may Hinubaan nyo. Okay? Aranas, K5 Alex. Okay. Sa sininga may nangyari na mga detalye sa mga balita upon kita sa kay K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ginhatag na sa Liga ng mga Barangay Pototan Chapter ang 4.9 million pesos gikan ini sa Iloilo Provincial Government, no? Sa K5 June. Ini ang personal nga ginpaton ni Pototan Liga ng mga Barangay President Sherwin Peñaranda upod si punong Barangay Fatima Mariel Sumerhido sang Barangay Katuogan kag Lilibes Gonzales sang Barangay Maloscod, no, mga opisyales na siya came from the Liga ng mga Barangay Pototan Chapter. Ginpangunahan naman, no, sang Iloilo Provincial Government paagi kay Administrator Raul Banyas kay 5 June. Kag of course sa executive order manaton si Ma'am Caldera para sa paghatag, no, sa mga officials halin sa Liga ng mga Barangay Pototan Iloilo, paghatag sang assistance from the Iloilo Provincial Government pagkatapos sa mga mga opisyal naman naton sa mga barangay para sa Pototan, and this will serve, no, as fund or budget para nga ibakal sang mga service, ang service vehicle wala mga service, mga salakyan sa barangay. Oo. Coaster para sa mga coaster bus para sa mga official naton dira sa may barangay. Every time may kantuan sila, hindi na sila mabudlayan sa pagpangita sang salakyan nga pwede nila maging service, no, kay 5 June. Din ni halin na K5 Alex, sa din naghalin ining 4.9 million, sa din nga halin nga budget ni sangaton sa nga probinsya. According kay PA Banyas, general fund ni sa halin kay 5 okay. So sa June. Okay. Halin sa general fund kagin ginkuan ini procurar ini sang sangguni ang panlalawigan para nga ihatag kag i-release sa mga pumuruyo ilabi na gid sa Liga ng mga Barangay sa Banwasang Pututan para ipanagtag o ipamakal sang salakyan kag ipanagtag sa mga barangay sa Pututan. Kaya ang provincial government, gina-exhaust na lang yung mga nabilin nga fund bala for the year 2024. Hindi kung matapos na lang ang tuig, hindi magamit ang pondo, balik na sa K5 June, sa National Treasury. Yes. Pagbalik sa National Treasury na kanugon nga hindi magasto, hindi bla? Yes. So gina-exhaust na lang, no, sa provincial government ang tanan nga pondo nga pwede ihatag as financial assistance or bulig para sa mga barangay officials naton sa
mga kabalmuhanan sa probinsya sa Iloilo as well as para sa mga pamumuyo. Ang provincial government ya K5 Alex, why yan nakapasar halin sang January hasta until now, why sila yan nakapasar sang nagpasaw kung naghimo sang supplemental budget, no? Why sila why sila kahimo supplemental budget, hindi bla? Oo. So pero sa Subong may ara sang propose nga budget, no, do supplemental budget for the year 2025 ongoing pa actually gina isa-isa gina-edidan Subong sang Committee on Appropriations sa Sangguniang Panlalawigan, no, kay Sir John. Ati kwa na iya budget. General budget na iya para na iya sa 2025 na nga budget. Pero ang atong ginamin ng supplemental budget blay kiti inang atong nga syudad kapila na kabisi siya mag himo sang inang supplemental budget, no? Daw apat na gani kabises ang sa provincial capital ya bot silingon nga ang provincial capital ang budget sang nagligad nga 2024 o subong nga 2024 nga ginhimo sadto sa nagligad sang Sangguniang Panlalawigan sang 2023 huluhustuhan gid ang paggasto nga wala na nag-create pa sang supplemental budget. Bot silingon insakto gid ang pagplastar nila ulo insaktuhan gid ang ilang nga pag-analyze kag pagplastar sa mga budget nga galastuhon para sa pangkabilugan nga pag-operate sang provincial government naton kay 5 Alex. Yes. Pag actually mo na sang gina-make sure gid sang aton nga Sangguniang Panlalawigan man kay 5 June, no, ang Committee on Appropriations naton ginapasigurado gid nga kung ano ang ginapasar nga mga budget, no, for the Iloilo province ma-exhaust gid kasi ginapangayuan nila sang report bala gina-itemize gid nila ang tanan. Oo, makita kung ang mga proyekto or ang mga budget for a project na ginapangayo sa ang sa approval, pangayuan approval sa Sangguniang Panlalawigan, gina-sure gid nila nga ma-implement gid, no, kay 5 June. So mo na sa ang pag-id-id bala sang aton nga Committee on Appropriation sa Sangguniang Panlalawigan. Amo na sa ginatawag nga inang good financial housekeeping nga ginatawag, no. Kabalo bala magpatpat sang budget kag ang budget ulo insaktuhan na isa hasta matapos ang year end bala, no, hasta maglabot ang year end. Hindi ka na kinanglan mag-supplemental budget kay man nga gin-id mong gin isa-isa muning budget na to, like for example general fund ta muning kadako di nang para sa ang 20% para sa inang mga infrastructure projects sinibla muna, no, development project mga may ara sa para sa inang inog-sweldo sa mga empleyado nga may ara man nga budget na hindi bala daw 40% kina, and then may ara nga 5% para sa calamity kag may ara pa nga 20% para sa kundiin pagida, no. So na plastar isa-isa kanapat isa-isa. Amo nang rason kung nga hindi na kinanglanon sang provincial capital nga maghimo sang supplemental budget. Yes, that's the reason why man ang Iloilo province wala nagkadula sa listahan isang mga Seal of Good Local Governance awardee, no, sang Department of the Interior and Local Government o DILG. Kay 5 June. So sila pirmi agadaog sa inang Seal of Good Local Government, no? Dako pa ng ilang kwan, dako pa na actually ang premyo nila, hindi bla daw mga worth pila ka milyon ina ang ilang premyo halin sa DILG, worth pila ka milyon nga para project pagiliwat dugang sa aton nga probinsya, hindi bla? Yes, exactly. Kasi recently, ang province, nadaog naman, no, kay 5 June, sa SGLG Award, plus our 13 municipalities, including sang Pasig City, kay 5 June. Pinirde pa sang kwa, no? Pinirde pa sa mga banwang sudad ta? Oo, kay every banwa nga makadaog sa SGLG Award, may individual 3.2 something million pesos may hatag sa ila.
And ang province, sa category ng province, though, 4.5 million pesos. If hindi ako magsalak sa K5. Magamo na kadako nga kwarta, yadi pa na nga ipahimo nga mga programa para sa mga pumuluyo naton sa probinsya. Okay, K5 Alex? Yes. Oo, insakto gid no ka K5 dyan. That is why ang provincial government manton wala mo nagkakaubusan sang pondo, wala. Sang ginabulig sa mga pumuluyo naton kay dako man no ang return of investment kay ginhimo sang provincial government sa mga projects man kag mga proyekto nga makasigurado gid nga gabulig sa mga pumuluyo kag sa mga kamanuhanan naton. Okay, so congratulations sa mga taga-Banwa sa pututan, most especially sa mga barangay officials naton, mga barangay kapitan. Yes. Kay bangod ga sululubra ang kwarta sa aton nga gobyerno probinsyal, no? Nakatilaw kamo sang 4.9 million nginog bakal sa inyo nga mga service para sa emergency use. Yeah. Okay. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa GTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Sinisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalinyawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Amo na sang ginasiling mga ka-K5 nga manami, no, good housekeeping, no? Most especially financial housekeeping mga ka-K5, no? Nami nga pagpahat-pahat sang mga pinansyal naton sa probinsya, amo nang rason kung nga no need ang ginatawag naton nga supplemental budget. Ang aton nga syudad sa Iloilo daw supplemental budget number 4 na. Ha? Supplemental budget number 3 sila sang nagligad lang nga semana. Pagkasunod nga semana na maliwata supplemental budget number 4 naman. Di kayo mo kita naman mga ka-K5. Pila na kabeses nga wala nakatilaw sang Seal of Good Local Governance mga ka-K5 ang syudad sa Iloilo. Nga anong rason? Bangod sini mga ka-K5 sang hindi maayo nga pagpalakat kay tungod ng mga ka-K5 nga daw halos ang ato sini nga syudad lumos-lumos sa utang kag wala labot sina na daw halos kada semana ya daw pilak beses siya may mga supplemental budget kita nga ginahimo. Bot silingon ang ginatawag naton nga good housekeeping. Labi na gid sa financial mga ka-K5 buhay gitupa. Utang lang tanan nga utang. Ang nabalaan sa aton nga syudad ya pangutang lang nga pangutang, nami ya mangutang kay hala tuduhi nga pangutang. Ayo kung sila man na mabayad, kita man nagapon nga mga pumuluyo mabayad sang utang nga na. Amo na kun nga way kita katilaw sang Seal of Good Local Governance. Actually, ining Seal of Good Local Governance mga ka-K5, dako-dako ini mga ka-K5 nga minilyon ini nga worth of projects diri sa aton tani nga makatilaw kita sina nga gina-award gina sa aton sang Department of Interior and Local Government. Pero anong natabo, wala kita sina nga igado ang aton nga housekeeping, igado mga ka-K5 ang pag-uyat sang ato sini nga rienda sang gobyerno. Sige. Sa ato sila nga pagpanubalik upod nato ng mga balita kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyonan kag iban paginaton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ang mga balita inabatan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Mga ka-K5 para sa mga kalalakinhan naton nga daw medyo pigado ang kung sa mga gobyerno pa hindi katilaw kag daw ay ga pamirsa sang kag hindi katilaw sang bangod sang pigado nga performance, hindi katilaw sang Seal of Good Local Governance. Tiko sa mga lalaki naman niya, pagado ang performance, hindi katilaw sang kanamiton kay Mrs. Gambal si Mrs. nga siya niya, na, natitapos na, ayahay. Siya daw nagdilap ka man ang tuman. Niya daw namintana man ang to, daw gito nagdulot. Para nga magdulot mga ka-K5. Inom kamo sang klinika Extend Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nagabulig para sa pagpatigas ang haligi ni tatay. Kay si tatay mga ka-K5 amo ang haligi sang panimalay.
That's why nga kung si tatay ang haligi sang panimalay, dapat bastante naman si nanay. Kay si nanay amo ang manugpatig-as ang haligi ni tatay. Pero kung why katig ang haligi ni tatay, nagakasubo si nanay. Kay gusto ni nanay, pirmi lang tig ang haligi ni tatay. So para magapabili nga matig ang haligi ni tatay, painuma kagambala si nanay. Painomon si tatay sang extend food supplement for men. Para nga bahala na may gira o kung may nano pa da, bisan may linog pa mga kaki-5, linog nga lokal. Naluntad kung may extend food supplement for men. Bakla nyo na sa tanan nga magabutika kag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. And of course, sa mga mahilig magpulaw dira, inom na kita sang kafe. Ang paborito nyo kafe mga kaki-5, ang kafe nga healthy. Ang Klinika DTX Coffee Mix. Kay naga-kafe ka na, naga-detox ka pa. Amo ng kampyon mga kaki-5 sa kafe nga produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Kay ga-kafe ka na, naga-detox ka pa. Buot silingon, naga-kafe ka na, nagabalik pa sa hube ng imo sining nga kaugalingon. Bangod mga kaki-5 sang mga ginatawag naton nga mga inang pag-detox ang ato sining lawas. Ning mga ginatawag naton nga inang antioxidant nga ara mga kaki-5 sa ato sining nga kafe. Kag nagabulig pa sa pag panami sang ato sining supat. Bangod sang antioxidant nga ara sa Klinika DTX Coffee Mix mga kaki-5. Kagari pagidang nami ho sa mga sulid naton nga mga supporters bala nga tagpalamati nga wala gid nagahalin-halin inyo nga mga radyo, hulat kamo. Sigihan nyo lang tutok mga kaki-5 sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kay nalik kumadakpan kamo, makatsansa kamo nga makadaog sang isa ka box nga Klinika DTX Coffee Mix mga kaki-5. Hindi ka pa sinabaklon mo pa na kung ara malang nga may libre, hindi bla? Imuon mo, mati ka lang sa radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7 para nga kung madakpan ka, automatic may isa ka box nga Klinika DTX Coffee Mix. Ga-kafe ka na, naga-detox ka pa. Kag nagapamati ka na sa radyo, may DTX Coffee Mix ka pa. Amo nang kakampyonon mga kaki-5. So bakla nyo na sa tanang nga mga butika sa Shopee, kagiban pagid nga mga butika malapit sa inyong lugar, ilabi na gid sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang oras alas 11:37. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Once more.
Ladies and gentlemen, are. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino daon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo. Okay, naisip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasam, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsam, Pisos! Bakalay suote. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso ba kayo suote? Aray, udap tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikor ko lang binog. 200! Tumutubo, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Dumakapoy niya ako. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo. 400! Okay? Tutuha. 500! Lipay mga... Nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep hore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-program na siya. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sa
Oo, sagad sila. Oo. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre purable sa lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka nadaog hasta 1-5. Ang pinaka-lubos natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Matanda! Matanda, magpashoot pa! Hindi ka sa nag-jackpot talagan! Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Matulog ng logo? Sino lang maglogo? Si Papa! Ready? Music! News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, 46 minutos na kaligat sa alas 11. Pabalik na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Check na to ang mga balita kag information nagikan na sa ato sining patrol. Mga detalye na sa mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Kini may kang tanan sa report ngang dinagyang pamukaw kuno hiwaton na buwas nga adlaw ho. Pagkatapos ginpahanumdom ni Mayor Jerry Triñas ang mga telco kag mga cable companies nga panglimpyuhan ng ilang mga cable sa Calle Real. Pasaway naman kamuda. Sagi kamo ka pinasaway ka pinaugtas. Mga ka-K5. Dari mga detalye sa mga balita po kita sa K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June boss nga adlaw no humalin alas 5 sang aga tugtog K5 June. Dira sa may Saint Joseph Parish Placer K5 June. Magasugod na ang pamukaw sinagyang 2025 K5 June. So ini nga pamukaw K5 June ang patimaan na nga nagsugod na gid ang dinagyang season diri sa may Iloilo City K5 June. So bali ang aton nga mga 8 participating tribes K5 June malipot sa city proper. Adala lang man malapit sa City Hall K5 June no maadto sila sa Plaza Libertad sa may Dirablang K5 June sa Embasa, maliko pa kadto sa Molilo ni padulong sa Sidang Grandstand sa K5 June. So in connection with this, ginaabisuhan sa aton Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang mga motorista K5 June nga mangitanay isang alternatibong ruta sa mga muna nga oras sa K5 June kay pagpasiratuhan ang dira nga bahin kay K5 June kag lauman na ang medyo mabulubugat nga traffic humalin alas 5 tugtog alas 7 sang aga kay K5 June. Sa plak naman nga bahin kay K5 June no, liwat nga nagpahanumdum si Mayor Joey Pitania sa mga telco companies na iabutang sa idalom sang lupa ang ilang mga kable sang kuryente kag utton ang mga poste dira sa may Calle Real kay K5 June. Ini ang may angot sa ordinansa do sa Iloilo City Government nga nagamanto nga dapat wala na sa mga spaghetti wires dira sa may Calle Real kay K5 June. Agud nga ma-preserve manami tulupon ang aton nga Calle Real kay K5 June. Matandaan naton sa pagbalik ni Mayor Joey Pitanias ang muli ang ulipunan niya nga ginmanto. Buwas ni adlaw December 16 ang deadline sa mga telco companies na dapat wala na sang kuryente nga naga-wayway dira sa Calle Real. Apang may mga pila ka mga telco companies sa K5 June na nag-ayo naghingi ng suwat ni Mayor Triñas to pwede i-extend anay ang deadline agud nga mahatagan sila sang ampuntan K5 June na pagkakasya ilang kuryente. So according to Mayor Triñas to the end of December 5 June no,
ang ginhatag nga palugod sang alkalde kag hindi na pagpalaboton sa December or hindi pagpalaboton sa 2025. Samtang sa June, according to Mayor Cañas, ang wala nag-ayo sa iya, ang wala naghingyo for extension, padayon yapon na pang-utdon, pang-kakson ang mga kable kag poste, buwas nga adlaw sa June na pangunahan sa aton ng City Engineering's Office sa June. So sa pagkabalo na to, ang only company or sa only company na nagasunod on time, on track sa city government kay ipabutang sa talong sang duta ang mga kabel ng kuryente kay June is ang more power palang karon sa June. Okay. So ang problema hindi rin naman naton kung sa din ang pwede nga himoon nga alternative nga mga mga inang alagyan sang mga salakyan diri sa aton nga syudad. Kay June, may gin-post kay June, no, ang aton Traffic and Transportation Management Office kag ang Iloilo City Government ka page sa mga areas bila kay June, sabihin pwede sila or pwede malabayan ang dalan kay June at dirigan ang pabaka kay June lawago na ton was nga adlaw ini kay June, no, wait lang kay ang aton ding kodigo kay June, no. Na to ang aton kodigo diri kay June. Kung mayaran kay June, i-check lang sa aton nga mga motorista buwas na adlaw may mga transaction sa area sa city proper posted sa page sa Iloilo City Government kagat Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang mga areas kay June na pagkapasiratuhan ang mga alternatibo nga ruta na sarang maagyan sa aton nga mga motorista kay June. Ate sige ayon na kay at least para nga ato sini nga mga pumuluyo bala inang maka-preparar ilabi ni dato sila mga motorista maka-preparar kung sa diin pwede maagyan kag sa diin pwede sa diin ang hindi pwede maagyan bla kay gulpi ang ginapabalo sa ato sila mga pumuluyo sa nagliga to pag hiwat sang inang opening sang lights naton sa may Kapitol ang tawag ni damo nagkaralipong Yes, kay June, no? O dito, gido na damo gito ang report nga naglain na mamatsa kay June na damo ang pagpugo katawo wala kay June, wala na anticipate sa aton provincial government kay June. Amo na gani kay waay ginakuan mong waay ginaplastar sang maayo sa ato sini nga mga pumuluyo ko sa diin dapit lang tawa kundi galalain to ya ang iban to nagkalalipong kay nga way agyan bangod sang puwerte nga pagpugok sang traffic nagginutok ang tawo hindi mabalaan ko sa din maagi so karon bangod sang kainit ang iban hindi kagwanta mo na nagkalalipong tini naman ni ang pag-opening sang dinagyang ni kon pagpamukaw ni dugangan pa nga Lunes nga daan nga adlaw bas abawa ti masadya gini. Amo lang kay June, no, again, no, sa aton nga mga K5 dira, i-check ang page sa TPMO, sa City Government, as well as posted man sa aton nga Facebook page, ang K5 News sa Family Ilong K5 June, sa mga alternatibo nga ruta, na sarang maagyan bala kay June during this time. Antindihan ta kay June nga Lunes, tig paralik na, rush hour gina kay June, ang mga muni nga oras. Kung pangabay tala nga kung pwede, bala kay June nga mapaiway aton anay nga mga transaksyon dila sa city proper area, hulat-hulaton ta ka mag alas 3 o kung alas 11, abot nga hindi kita ka kay June, mas stuck sa traffic dila man nga area kay June. Okay, sige. Sige kay June, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakapika na naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyudan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kag informasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton nga oras 54 minutos na nakaligad sa alas 11. Katapusan nga report kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga K5 Patrol Reporters. Check naman naton ang katapusan nga balita kag informasyon nagikan na sa kay ka-K5 Kim Kaluyo
mga ka-K5. No? K5 Kim, sa kampiyon nga report, may kang tanan sa 100% nga evacuation rate sa mga sakop sang 6 km radius sang Bulkan Kanlaon sa idalong nga porsyon sa iya sining tiilan. Target nga malabot ini sa December 16 o buwas nga adlaw suno sa OCD Region 6. Yan may detalye sa mabalita o pagkita kay K5 Kim Kaloyo. K5 News FM Kampiyon Report. Go ahead K5 Kim. Okay, dali lang kay way gasulod ang linya ni K5 Kim. Kabarangayan nga sak. Ara na. Oh, liwat. K5 Kim. Okay, dali lang mga ka-K5 no kay medyo mahina ang signal ni K5 Kim. Gawakal to sa bagulang galing na utod. Sige nagliwakal ya pero hindi kasulod ang iyang linya. Okay, liwat balik ko na ton si K5 Kim. K5 Kim, go ahead. K5 June targets ang Office of the Civil Defense sa OCD Region 6 kag iban pa nga mga concerned agencies. Ang 100% nga evacuation rate sa mga kabarangayan nga sakop sang 6 km permanent danger zone o kon PDC. Buwas nga adlaw December 16. Angot diri as of 10 a.m. sini nga December 15, yara sa 80.96% ang evacuation rate. Dugang pangalunsay 100% na ang evacuation rate sang Baguio City, La Carlota City, La Castellana kag San Carlos City. Samtang sa Canlaon City naman, yara pa lang sa 61% ang evacuation rate. Nahibaluan nga base sa record, yara sa 14,456 ka individual ang affected population sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Agod mas mangin mabaskog pagid ang inyo resistensya. Masarangan ang mabugat ng mga ulubrahon sa balay, sa ulubrahan o kon sa workplace o kon sa eskwelahan man. Mabakal ini sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos, nabatian mga ka-K5 ang report kagay informasyon nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaloyo. Oh! Pasko na naman o kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila bago kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko na naman o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Hanging araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig nagahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. 10 days more to go. Christmas na. Pasko, Pasko na naman. And advance Happy New Year man sa inyo tanan-tanan. Mga ka-K5, buhay kita tiyempo diri sa ato sining nga pagpangalagad. Alan sa bilong nga persa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alwado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.